Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, duha ka miyembro sang NPA nga nakalamatay sa enkwentro sa Kabankalan, naibaluan na nga mga top leaders. 100,000 pesos nga balor sa illegal nga droga na recover sa isa ka babayi sa bypass operation kagabi. Sa balita nasyonal, duha pa ka mga bagyo posible magsulod sa Pilipinas sini nga bulan. PNP ginklaro hindi pa mahimo ang pagban sa mga palupok sa Pilipinas. Maayo nga gabakolod, mga gabalugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Desyembre 2, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran, sa aton balita kon mga balita lokal. Nakilala na ang duha ka makatapos ang NPA nga nagkalamatay sa enkwentro sa sitio Makilo sa barangay Kamansi, Cabancalan City sang Miyerkules. Ang mga nagkalamatay ang kilala nga Sanday Erickson Acosta, nga kilalaman kay Rafi Fredo, 50 anyos, residente sang Ligao City, probinsya sang Albay, kay Joseph Jimenez, nga kilala man kay Tantan. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Theo 3rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga si Acosta ang ginakabig nga top leader sang Communist NPA terrorist nga gindesignar bilang First Deputy Secretary sang Komiteng Rion Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor. Pamuno sa Political Unified Committee kag miyembro sang Pambansang Kalihiman sa Edukasyon. Suno kay Pasaporte, si Acosta ang nagapamuno sa mga enkwentro sa Negros Occidental, lagip ng sunod-sunod nga enkwentro nga nagluntad sa siyudad sang Himamaylan. Dugang pa ni Pasaporte, si Acosta ang bana sang miyembro man sang NPA nga si Kerima Tariman nga napatay man sa enkwentro sa siyudad sang Silay sa Agosto 22, tuig 2021. Samtang si Jimenez naman ang nagapamuno sa mga extortion activities sa siyudad sang Kabankalan, kada nagapatigayon sang surveillance bilang kabahin sang plano nga pagpanggamo sa rin target ang mga sugar refineries agon makapuwersa sang extortion. Ang enkwentro nagluntad sa tunga sang Joint Troops sang 94th IB kag 47th IB batok sa napulo ka miyembro sang NPA. Namatay Erickson Legaspi Acosta Akaraf. So taga ni siya, no, taga Ligao City, Albay. Amo ni ang political husband ni Kirima Tariman. Amo itong napatay last year, no, sa may Silay nga kung din enkwentro man sang 79th Infantry Battalion. Ang kabahin sang pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Duha ang patay sa aksidente nga nagluntad sa National Highway nga sakop sa Purok Proper South, Barangay Talok, Syudad sang Bago, sang Miyerkules sang gabi, Nobyembre 30. Ang nagkalamatay ang ginkilala nga Sanday Jesse Delgado Jr., legal ang edad, residente sang sitio Biante Recreo, Banwa sang Pontevedra, kag Jason Paison pagkaliwagan, legal man ang edad sang Kumintang Ilaya sa probinsya sang Batangas. Suno kay Police Staff Sergeant Ronald Javier, ang traffic investigator sang Bago City Police Station, si Delgado ang nagamaneho sang Honda Sedan sa nga nagluntad ang aksidente. Sakay sa salakyan sa day pagkaliwagan kag ang isa pa kapilason nga si Geraldine Gamos, legal ang edad kag residente sa nga Barangay Bayaran, San Pascual, Batangas. Si Gamos ang paday nga ginabulong sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Gikan sa syudad sang Bago kag padulong na kuntani sa syudad sang kung gikan sa syudad sang Bacolod, padulong kuntani sa syudad sang Bago ang mabiktima sa nagluntad ng aksidente. Sa pagpangusisa ni Javier na baluan nga nagbunggo ang salakyan sa concrete barrier. Bangod sa impact, nakaangkon sang madamo nga pilas ang mga biktima. Sa karon nagapadayon pa investigasyon sang kapulisan sa amo nga aksidente. Patay man ang driver sa motorsiklo matapos ang gintiro sang wala makilala nga backrider sa Green Hill Street sa Barangay Mina Pasok, Banwa sang Calatrava. Natabo ang krimen mga alas 10:14 sang Miyerkules sang gabi, apang aga na sang Disyembre 1 sang in-report sa kapulisan. Ginkilala ang biktima nga si Eli Marceliana, 45 anyos, kag residente sang Bantayanon, Calatrava. Sa report sa Calatrava PNP, sakay sa motorsiklo ang biktima kag ang backrider nga suspect halin sa Barangay Mina Pasok pakadto sa Barangay Mina Utok sang natabo ang pagpangluthang. Matapos ang krimen, nagpalagyo ang suspect sakay sa motorsiklo sang biktima. Nakuha sa crime scene ang duha kay empty shell sang 9mm. Ginausisa pa sa kapulisan ang identity sang suspect kag ang rason sa sini nga krimen.
Nakumpiskar naman ang masobra 100,000 pesos nga balor sa ilegal nga droga sa isa ka Iloy pinagi sa drug buy-bust operation sa Bacolod City Police Station 4 sa Purok Chirisa 2, Barangay 27, Syudad sa Bacolod kagabi. Ang nadakpan na mo si Ana Marie Soquienyo, 52 anyos, kay residente sa nasambit nga lugar. Na-recover sa kay Sukenyo ang 4 ka sachet sa ginasuspetsohan shabu nga nagabugat sang 15 gramo kag may kabugaton nga may kabugusan nga balor nga 102,000 pesos. Sa karon yara na preso ang suspect sa Bacolod Station 4. Na-recover naman ang masobra 100,000 pesos nga shabu sa buy-bust operation sa Sitio Pasil, Barangay 6A, Zone 3, Syudad San Victorias sa Miyerkules ang gabi Nobyembre 30. Ang nadakpan ang ginkilala kay Lemuel Pascual, 37 anyos, kag residente man sa mga lugar. Nakuha sa buy-bust operation ang 12 ka sachet sang ginasuspetsuhan shabu nga ginabulubanta, nagabugat sang 15 gramos kag nagabilis sang 102,000 pesos. Na-recover man ang mga drug paraphernalia, 500 pesos ka buy-bust money kag ang 1,150 pesos ka kwarta nga ginapatihan benta sa pagligya sang illegal nga droga. Si Pascual ang ipasakana sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya ang pagupot sang illegal nga droga. Na-recover naman ang 34,000 pesos nga balor sang illegal nga droga sa duha ka individual sa buy-bust operation sa Bacolod City Police Station 2 sa Purok Cagaycay, Barangay 2, Syudad sa Bacolod kagabi. Ang nakaldakpan ang Usanday Reynold de Guzman, 41 anyos, isa ka tricycle driver Jason Miag-Aw, 26 anyos, lunsay residente sa nasambit nga lugar. Nakumpiskar kay de Guzman kag Miag-Aw ang 18 ka sachet sa kag may kabugaton nga 5 gramo. Aminado man ang duha ka suspect nga nagagamit ini sa illegal nga droga, apang ginpahinwala sa maini ang pagbaligya sang droga. Preso karon ang duha nga nagkadakpan sa custodial facility sang Police Station 2. Nakuha naman sa masobra 13,000 pesos nga balor sa illegal nga droga sa ang isa ka street level individual nga lalaki sa Purok Kahirop, Barangay 5 Airport sa Syudad sang Bacolod. Ang nadakpan na mo si Chris Dayanan alias Dodong, 40 anyos, kag residente sang Purok Neptune sa Barangay 5 Airport, diri man sa Bacolod. Na-recover sa suspetsado ang 3 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu, may kabugaton nga 2 gramos kag nagabalor sang 13,600 pesos. Sunod kay Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Bacolod City Police Station 8, nga ining una nga katiun nga nadakpan si Dayanan. Sa karon ining si Dayanan ay yara nahunong sa Police Station 8. Arestado naman ang isa ka 41 anyos nga lalaki sa isa ka buy-bust operation sa Pontevedra Municipal Police Station sa Purok San Miguel, Barangay 1, Poblasyon Banwa sang Pontevedra kahapon Huwebes. Ginkilalang suspect kay Victor Christopher Azaula, residente sa nasambit nga lugar. Ginpamunuan ni Police Captain Romulo Hipilango ang nasambit nga operasyon nga nagresulta sa pagkadakop kay Azaula. Na-recover gikan kay Azaula ang napulutanan ka sachet nga nagaunod sa ginasuspetsohan shabu kag isa ka transparent plastic sachet nga nagaunod naman sa ginaligar marijuana. Nagabugat ini sang 0.9 grams ang droga nga nakuha kay Azaula kag nagadangat ang balor sini sa 6,120 pesos. Sa karon preso si Azaula sa custodial facility sang Pontevedra PNP. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:09. Duha pa ka mga bagyo posible magsulod sa Pilipinas sining nga bulan. Samtang PNP ginklaro, hindi pa mahimo ang pagdumili sa mga palupok sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Good morning na mga ka-aksyon. Sa nagamonitor dito sa Facebook, mga agaw sa inyo. Welcome dito sa aksyon na Balitang Bayan numero 1. No? Please like, follow, and share sa aton FB Live. Sa mga ka-EFC natin dira, Energy Fans Club, good morning sa inyo tanan. No? Kay Miss Homa Lumena, good morning dira. Kay Binong 70, maayong aga. Sakay Naisel, kag Ana Sinoro, maayong aga man. Cecil Bikbek, good morning kuno sa ila dira barangay Kapitan kay Kapitan Reme Halleya. Philip Isulat from Buen Retiro, Talisay. Good morning. Ay, good morning. Election doors. Lipat ko mag-good morning sa imo. Okay lang, boy. Sanay na ko. Sanay na ko. Sanay ka na nga. Nga, wala ka naga-good morning. Kaya gusto mo ikaw, gidyan gina-good morningan. Sanay ka nang kung minsan ay nalilimutan ka. Ay, kasi. Hindi man. Lain. Miss Yvonne Bishar, dira sa may Germany. Morning sa imo, Miss Yvonne. Kagay amigo to the Phil Alon Sagay sa Tokyo, Japan. Good morning. Kagay Ma'am Eleanor Fukuda. Maayong aga dira sa inyo. Si Teresa Lina Kayaw, maayong aga man. Maayong aga sa imo, ano? Ang amon gali isa ka batch gali na nagtaliwan bala ang iyang mother mo. Kilala ko ning mother niya actually mo, si Chay Sally, si Bibing Sancho Famoso. So condolence lang condolence lang kag sa pamilya Sancho, no? Nani bebot da. Kay ang bata ning isa classmate ko gid mo. No, sige. Mayong agaman kay Alex Montesa. Cecil Bikbik, baka damo man sang ginapatamyan niya, no? Morning ko no sa kay Gigi isang Lunoy. Sa kay Emilio kag Morena Toquillo sang Lunoy. Miss Emma Francisco. Sige, good morning. Okay, sige mga aksyon, standby kita sa aton nga mga balita lokal. For every shared story is an inspiration for many.
But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sa Action Radio Philippine Standard Time, las 6:17. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, may posibilidad pang iguon sang duha ka bagyo ang Philippine Area of Responsibility sa pagsulod sang duha ka bagay nga hindi malayo nga maglandfall ka maglambot sa typhoon o kung super typhoon category. Ini ang ginpaayag ni DOST Pag-asa Weather Specialist Benison Estareja, samtang ginapalayag ang mga ngalan nga posible ihatag sa mga nahinamitan nga bagyo. Suno kay Estahera, kada Disyembre may bagyo ginman, mas dako ang tsansa nga nagaigo ini sa duta o kung naga-landfall. Wala man ginadula ang posibilidad nga mangin mabaskog ang mga ini, posible typhoon kag super typhoon categories. Dugang pa sa karon nga Disyembre, ginapaabot man nga isa o kung duha ka bagyo ang masunod sa Area of Responsibility. Kag ang mga masunod nga ngalan magasugod sa letter R nga Rosal kag letter S nga Samuel. Ini ay naging base sa ilang pag-estimate sa Tropical Cyclone Climatological Tracks ang Pag-asa. Dito ginapakita ang mga ginagyan sa mga bagyo sa nakaligad nga 80 katuig. Ang mga masaming nga agyan sang bagyo kada Disyembre, amo ang ginatawag nga average tracks. Ginklaro sa Philippine National Police nga hindi pa ipatuman sa karon ang firecracker ban sa Pilipinas. Ini sa piyak sa nga hirit sa pila ka grupo nga ipatuman na ang ban sa pagbaligya kag paggamit sang palupok sa pungsod sa rason nga nangintunaan ini sang disgrasya. Suro kay Philippine National Police Civil Security Group Director Major General Eden Ogale, sa karon gina-regulate lamang sa kapulisan ang pagbaligya kag paggamit sang firecracker kag pyrotechnique sa pungsod. Sunod pa diri ang paggamit sa mga palupok kada may selebrasyon sa Pilipinas. Ang kabahin na sang tradisyon sang pungsod. Dugang pa ni Ogale, linibo ka pamilya ang nagasalig sa fireworks bilang ila palangabuhian.
Ginpahayag naman ni Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad nga umpisa na nila nga plansahon sa US Army Pacific US Army Pacific ang isa ka semana nga planning session para sa mas lapnagon nga salaknib military exercises sa 2023. Suno kay Trinidad, ginpatigan ang planning conference sa Hotel Conrad sa Pasay City alin pa sa Nobyembre 28. Ang salaknib ang isa ka tinaga sa Ilocano nga butsilingon SHIELD. Ang tuigan nga combined exercise nga natuyo nga papaskugon ang interoperability sa Filipino kag American armies sa military operations. Nagalambot sa 2,200 ka mga Filipino kag US Army troops ang nakigbahin sa Salaknib sa Marso 2022. Patang naman ni Philippine Army Colonel Emmanuel Cabasan, ang Deputy Assistant Chief of Staff for Education and Training, ginupdan sang maayo nga pagplano ang kadalagan. Una ang ginpahag ni Lieutenant General Romeo Browner Jr. nga pamatuod ang tuigan nga combined exercise ang long-standing bilateral relations sa tunga sa Pilipinas kag Estados Unidos nga makabulig sa paglambot sa pareho nga tinutuyo nga mapabilin ang katawhay o kung mapabilin ang matawhay nga Indo-Pacific region. Nagahimo sa karon ang Department of Education o kon DepEd sang programa sa Basic Education Curriculum nga magatudlo sa kinder tubtob grade 12 students nga mangin peace builder sa komunidad. Sino kay Vice President kay Education Secretary Sara Duterte, iya nakitaan ang pagkaguba sa kabuhi sang pamatanon bangod sa pag-intra sa New People's Army o kon NPA. Ginihemplo ni Duterte ang mga high school students, particular na mga indigenous peoples nga masamig na recruit. Sino kay Duterte sa iya nga pagpungko bilang DepEd Chief, target sa ahensya nga wala sang estudyante nga ma-drop out bangod sa pag-intra sa rebelde nga grupo. Hindi lamang NPA kundi mga organisasyon nga ginaangot sa kalakasan kag terorismo. Sunod sa Education Secretary, nagapakig-angot man ang DepEd sa CHED angot sa ginaduso nga ROTC para hanason ng mga estudyante nga magserbisyo sa pungsod. Ginaimbestigahan karon sa Manila International Airport Authority ang ginaligar pag-usar sa peking nga airport passes sang sindikato nga involvado sa bag-o nga modus sang human trafficking. Sa ginpagawa nga statement sa opisina ni MIAA General Manager Cesar Chiong, may 4 ka insidente sa naligid nga Oktubre kag Nobyembre nga napungga naman sa mga security guards sa NAIA Terminal 3 ang tuyo sang 4 ka nagpakilala nga empleyado sang airport concessionaire nga magwa sa pungsod. Ang 4 ang wala nagapaidalom sa immigration procedures kag sila ang ginendorso na sa Interagency Council Against Trafficking. Una, ginbulgar ni Senador Risa Hontiveros ang bago nga modus sa pagpagawa sa mga Pinoy pakadto sa Myanmar. Nagpabutyag sa kabalaka si Hontiveros nga ini nga modus ang mas lala kung ikumparar sa Pastilla scam nga involvado ang mga personnel sang immigration. Nag-umpisa na ang investigasyon sa Philippine Ports Authority o PPA sa insidente nga ginaligar ginapabayad ang pasahero sa dugang nga balayran para sa insurance sa mga port. Sa public briefing, ginpahayag ni Eunice Samonte, spokesperson sa PPA, ini nga kaso ang base sa reklamo nga ilan nabaton sa ilang Facebook page. Nagpahanumdum si Samonte sa publiko nga wala sang bayad para sa insurance, bawod nalakip na ini sa ginabayaran sa mga pasahero. Nagapangabayo si Samonte sa publiko nga i-report sa kapulisan kung ginasukot para sa port insurance. Mahimo nga mangin masubo ang Paskwa sang mga nagatanom sang sibuyas Bombay sa 8 ka mga probinsya kung dayonon sang gobyerno ang importasyon sini kadungan sa pag-ani sang panakot sa paggisa. Suno kay Marcos, mag-aani na ang mga manguma sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Batanes, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya kag Tarlac sang ilang mga sibuyas Bombay sa ikaduha nga semana sang bulan. Base man sa reports ng Bureau of Plant Industry, masobra sa 43% sang pula nga sibuyas Bombay ang maani sa nasunod nga 3 ka bulan nga amo ang bulan sa Disyembre nga sunda naman sa pag-ani sa Mindoro sa maabot nga Enero. Naibaluan nga napaabot nga 5,537 ka metrika tonelada sa pula nga sibuyas Bombay ang maani karon nga bulan kag magalambot ini sa 12,837 ka metrika tonelada tubtob sa Pebrero. Sa karon 280 pesos tubtob sa pinakamataas nga 400 pesos ang presyo sang kada kilo sang pula nga sibuyas Bombay kun nga ginarekomendar sang BPI nga mag-import. Pahayag pa sang senadora nga kabahin na sang pagmanipular sa presyo sa mga abusador nga negosyante ang importasyon kag kahimbo nila ang corrupt nga opisyal sang Department of Agriculture.
Ug sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga bastante ang supply sa ginabaligya sa kadiwa stalls tubtob Pebrero o Marso 2023. Iniya nga pasiguro sang presidente matapos ginpamangkot sa sustainability sang sini nga programa kasunod nga luyag sini nga mapadayon pagkatapos ang holiday season. Nagilawom si Marcos nga mag-stabilize ang presyo sa mga balaklon sa unang quarter sang 2023. Target ni Marcos nga ang presyo sa mga balaklon sa kadiwa ang magapareha sa merkado. Pagi sa kadiwa ng Pasko, ang mga mangunguma kaga micro, small and medium enterprises ang direkta nga makabaligya sa ilang produkto karon nga holiday season. Ang publiko ang makabakal sa LFA rice tubto 25 pesos kada kilo sa kadiwa ng Pasko rolling stores. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Inyong ipamatiya na aton mga balita sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Radio!